hindi konforme si Iloilo City Mayor Raisa Treñas sa reassignment ni Iloilo City District Engineering Office Officer in Charge Engineer Pacanan. Ini matapos nga ginpapanaugan sa memorandum na Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon si Pacanan sa reassignment sa Regional Office ang DPWH Region 6. Apisan nga naprisan man ni Mayor Treñas ang tikang ni DPWH Secretary Dizon apang luyag sini nga hindi sa Region 6 ibutang si Pacanan. Sa interview sa Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Raisa, iagin pahayag nga dapat kung mayara sa accountability kag restoration sang public trust, wala ginabutang si Pacanan sa lugar nga mayara ini sang ginatubang isu kung mga reklamo. Pahayag pa niya posible nga mayara ini sa gihapon sang impluensya kung ibutang sa regional office. Suno pa kay Gorsal nga nagahingi man ang alkalde nga i-reassign si Pacanan sa guwat sang Region 6 kag nagpangabay manini kay Secretary Dizon nga mag-designate sang qualified nga opisyal gud pamunuan ang Iloilo City District Engineering Office. Na-appreciate naman no ang nangin aksyon sang Figlicom sang DPWH regarding ni sa pag-issue niya sang reassignment order sa kay Roy Pacanan. Ang aton diri is ara gihapon siya sa Region 6 wherein ang issue is natabo no kag sa office mismo nga may ara sang masabig naton bala nga may direct influence no kag authority kay office of the regional director no nga kun matuod giman nga may accountability kag restoration sa public trust dapat madula na siya diri sa Region 6 entirely no. At the same time ginaayo yata ni sa DPWH to immediately no mag-designate na sang qualified kag competent nga mag-head sang Iloilo City District Engineering Office kay na intindihan naton I think daw acting lang na ang nagapungko nga head sang Iloilo City District Engineering Office.